You are listening to 88.1 Kader FM, 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa paghatubang sa mga halid tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagpinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang palangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyudad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen.
Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 4:54 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwi sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong ngapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong ngapon Pilipinas. Mayong ngapon sa aton nga mga uturan nga matag palamati sa 16 kabanuhanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 kabarangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, anas far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot magida sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad nga mga overseas Filipinos nga padayon nagasuporta kag nagatutok diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. Kamusta ang aton nga mga kaalagad? Especially nga yara sa tagsan nila ka mga panimalay. Nakapamahaw na, no? Nakapamiyembro na ta sa 4Ps. Pulo pamahaw, pulo pamati, pulo pungko, pulo pamongkaro. Kabay pang mga kaalagad nga yara kita sa maayo nga kahimtangan. Kag kabay pa no nga mangin sa gihapon masadya mang gihapon naton nga pagpangabuhi apisar sa ni mga paghangkat nga aton nga ginapangatubang.
Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kulturan. Sa kutong balabutan sa aton nga pagawaragwag sa gihapon. Nagapamati ka mo sa emergency broadcast ng 88.1 Kadar FM. Pinagi sa pagdumalas ng Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton nga program manager Father Francisco Casada Jr. nga nagapukad-bukad sa ano mga daladada. Subong man sa pangalan sa aton nga station broadcast team, station manager sakay Father John Davey Balya, sa aton nga mga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja, partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ang kaupo niyo naman sa pagalagad sa Ginoo pinagis pagserbisyo sa tao ini sa alagad Real De La Rosa. Op din kita banod diri sa aton nga palatutunan sa Kazakh special coverage sa gihapon sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon. Ato'y karon sa COVID-19 kag suman sa iban pa nga mga dalikuan nga isyu nga aton nga ginasugata sa buong nga adlaw. Hulyo 12 kita sa tuig 2021. Tunga naman nga sang bulan mga kalagat. Dali lang, no? Dasig lang sa panahon ba? Nga na Agosto naman. Tapos Agosto, Berna, no? Early ang aton sa gihapon nga December, atong Paskwa. Pag-abot ya sang berya, mga kalagad naton, no? Busy-busy na. Galing sa to, mas busy gid, no? Mas busy sa to nga ako na last year. Kay man, harap pa sa. So, mabot kung mag-busy, man kita gyapon, no? Pero, bisal ara siya or wala, ay ban sa aton nga makalagad, no? Nabida si Alagad Tintin. Busy-busy gid mga kalagad. Pero, pangmuyo lang kami, no? Kaya nagapangmuyo man kami para sa inyo. Ano ba mga balantayan nga balita nga aton karon pagatagan sang nagakayong mapagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kazakh special coverage. Kazakh special coverage. Kazakh special coverage. Sa aton nga pangulong dinalhan balita lokal COVID-19 laboratory sang syudad nakakuha sang 100% nga grado sa ginpadigayon nga assessment sang RITM. Samtang bulig sang syudad liwat nga gidulong sa barangay Ulutayan. Kagduga nga balita lokal, Capiz ginsaulog ay kastanta nga anibersaryo bilang isa ka diocese. Kazakh special coverage. Kazakh special coverage. Balita Regional Western Visayas, ikalima sa madamo nga populasyon sa pungsod, mga pumuluyog ipanumdumtoy sa family planning. Balita National Vaccine Certificate sarang nga magamit sa international travel samtang masobra 132,000 ka Sputnik V nagabot na sa Pilipinas. Kazakh special coverage. Kazakh special coverage. Balita sa Caritas Philippines nagpatigayon sang public address. Kazakh special coverage. Kazakh special coverage. Amoy ato ba mga balita nga aton karon pagadagan sang nagakayong pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kazakh special coverage. Sa karon nga edisyon, Lunes nga adlaw, Hulyo 12, 2021. Naman June pa diretso. Hindi kita kamupon sa June. Sige lang nga. May nga pon sa kanyang Anali Trinidad kay Sir Erwin Beho. Salamat gid sa pagtutok diri sa aton nga palatutunan. Sa mga nagasaulog silang kadawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog silang anibersaryo, no? Konmansaryo, kondaysaryo. Happy pagsaulog sa inyo. Kag kabay pa, no? Padayon kita nga magpangamuyo mga kaalagad. Bago naton karon tagaan sang nagakayong pagtamo daton nga mga nakalinyada nga mga headlines aton karon anay kwaon ang pinakauli nga report sa DOST Pag-asa angot sa lakat sang panahon. Kadar FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon.
Sandig mga kalagad sa pinakuling nga report sa DOST Pag-asa, ang easterlies ang nagepekto sa bilog nga pungsod. Sa forecast weather conditions ni ang Camarines Provinces, Albay, Catanduanes, Marinduque, Quezon, kag Aurora, naka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub, kag pagpaglanta. Samtang may posibilidad naman sa pagbaka landslides, ilabi na sa tiyon sa mabutong kapag ulan-ulan. Sa Quezon, ako sa Metro Manila, iban nga porsyon sang Pilipinas, lakip ng Western Visayas, ka probinsya sang Capiz. Maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub, kag pagpanglata. Tugas ang easterlies, kag localized thunderstorm. May posibilidad sang pagbaka kag landslides, ilabi na sa tiyon sa mabutong nga pag-ulan-ulan. Samtang sa forecast wind kag coastal water condition, ang bilog nga pungsod maka-eksperyensya sang makanay tubtub ka sarangan ngoyop sang hangin from east to southeast. Samtang ang coastal water makanay tubtub ka sarangan 0.6 to 2.1 meters ang balod. Maximum temperature naton sa buong adlaw 34 degrees Celsius. Alas 2 kaina sa ngapon, samtang ang minimum temperature 25.2 degrees Celsius. Alas 5 kaina sa aga. Sunrise, bukas gadaw, alas 5:34 sa aga. Sunset, alas 6:30 sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Dito naman kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa update datoy sa COVID-19 mga kaso sa bilog nga kalibutan sa buong mandiri sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz, kag sa syudad sang Rojas. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Sandig mga kalagad sa pinakuling nga datos sang Worldometers, ang bilog nga kalibutan nakabalag na sang 187,678,689 ka mga kaso sa COVID-19. Sa mga nasambitan nga numero, 4,050,182 diri amang nagtaliwan, samtang 171,627,391 ang mga nag-ayo. Diri sa aton sa pungsod Pilipinas, sa pinakauling nga datos ng Department of Health Philippines, may dugang 5,204 ka mga panibagong kaso sa COVID-19 nga nabalag as of 4 p.m. today. Samtang mayara naman sang dugang 5,811 ka mga nag-ayo, kag isa kagatos ang ginbawian sang kabuhi. Sa karon ng Pilipinas, nakabalag na sa 1,478,061 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Samtang sa porsyento sa mga aktibo nga kaso, sandig mga kalagad sa datos ng TUH, 3.3%, akong kabugusan nga 49,128. Porsyento sa mga nag-ayo, 94.9%, akong kabugusan nga 1,402,918. Porsyento sa mga nagtaliwan, 1.76. Kung kabugusan nga 26,015. Diretso kita sa datos sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Ang Western Visayas nakapagkit sang dugang nga 588 ka mga kumpirmado nga kaso kahapon nga adlaw. Sa din ang Rion 6, mayara na sa kabugusan nga 73,091 ka mga kaso sang COVID-19. Ang mga aktibo nga kaso yara sa 11,452. Samtang sa disposisyon sa mga sambit nga aktibo nga kaso, ang symptomatic yara sa 60%, mild 34.69%, moderate 2.23%, severe 2.94%, kag critical 0.14%. Diri sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakuling nga datos sang Capiz Provincial Health Office, may dugang nga 53 ka mga kaso nga nabalag kapon nga adlaw. Sa diin ang Capiz nakabalag na sa karon sa 4,754 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa mga nasabitan nga numero, 447 diri ang mga nagapabiling nga aktibo, 4,055 kon 85.30% ang mga nag-ayo, 252 ang nagtaliwan o kon 5.30%.
Samtang sa syudad sang Rojas, sandig sa pinakuling nga datos sang City Health Office, may dugang naman nga 28 ka mga panibago nga kaso sang COVID-19 nga nabalhag kahapon nga adlaw. Sa din sa nasambit nga datos, ang mga aktibo nga kaso sa syudad sa karon ang naglabot na sa 191, ang mga nag-ayo 2039, ang mga nagtaliwan 105, ukon kabugusan nga 2,335 ka mga kumpirmado nga kaso. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Amoyad tuban mga balita o kon update nato natuhoy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Subong man diri sa aton sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz kag sa syudad sang Rojas. Oras naton sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 5:08 diri sa aton nga palatuntunan. Sa aton nga pagbalik ang kaundan sang aton nga mga ginpanglinyada nga headlines. Standby. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kadar FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kadar FM. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang ato. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.
para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time alas 5:13 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balik diri mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kaupod sa gihapon ninyo alagad Real de la Rosa. Kag sa una naton nga balita lokal. COVID-19 laboratory sang syudad nakakuha sang 100% nga grado sa ginparigayon nga assessment sang RITM. Para sa pagkatagkaundan sila nga balita, yara sa line number 4 sa alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nakuha sang Rojas City Diagnostic and Laboratory Center o kun RCDLC ang pinakamataas nga grado sa ginpatigayon nga assessment sang Research Institute for Tropical Medicine o kun RITM. Sandig sa ginpaguha nga resulta sa ginpatigayon nga pagtuon sa mga representante sang nasambit nga institusyon, ang laboratorio sang syudad nakakuha sang 10/10 sa 2021 External Quality Assurance Program o kun EQA post-accreditation para sa real-time polymerase chain reaction detection sang SARS-CoV-2. Sa nasambit nga pagpanalawsaw, mabinungahon nga ginpatigayon sang nasambit nga pasilidad ang mga masunod: nucleic acid extraction, PCR master mix preparation, real-time RT-PCR, interpretasyon sang RT-PCR results kag RT-PCR results reporting. Kaangot sini, ginpasalamatan ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas ang tanan nga mga empleyado kag staff sang pasilidad nga nagpakita sang dalayawon man nga sahi sang pagtrabaho. Ilabi na sa mga sakripisyo kag katampad sa mga ini, agud mahatag ang insakto, madasig kag bastante nga serbisyo sa mga pumuluyo sang syudad. Samtang, magluwas naman sa RCDLC, nakakuha man sang 100% nga grado ang Rojas Memorial Provincial Hospital Outpatient Molecular Laboratory sa kasubong man nga assessment. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maramong salamat alagad Liza Generale sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad. So congratulations sa RCDLC o sa Rojas City Diagnostic Laboratory Center kag subuman sa Rojas Memorial Provincial Hospital Outpatient Molecular Laboratory. Sa dugang nga balita, bulig sang syudad, diwat nga gidulong sa barangay Uluttayan. Para sa pagkatagkaunan sa balita, yara sa line number 4, sa alagad Leonard Mira. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Personal na gindulong sa gobyerno lokal sa syudad sa papangunan ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas, ang bulig sa makubos nga pamilya nga nagapuyo sa barangay Uluttayan nga nagaisahanon nga komunidad nga yara sa tunga sang lawod. Sa iyaliwat nga pagbisita, dala sa alkalde ang tignapulo ka kilos sang bugas para sa 330 ka pamilya nga kabahin naman sang food security program sa syudad sa sining panahon sang pandemya. Sunod diri nga bisan paano makabulig ang nasambit nga ayuda sa mga pamilya subong man sa makabataan nga sarang makakaon sang 3 ka beses sa kadlaw apisar sa ginapangatubang nga pagpanghangkat nga dala sang COVID-19. Magluwas diri, personal man nga nakahinon-anon sa alkalde ang pila ka mga pumuloy ag opisyal sa nasambit nga barangay, may kang tanan sa dalanon sa nasambit nga isla, sa diin nagakinahanglan nga mapahamtangan sa street lights, subong man ang bubon nga amo ang mayor nga ginakuhaan sang tubig sa ginatos ka pamilya, nga kung kaisa nagahatag sang problema, labi na kung mahubsan. Ginpahayag ni Dadivas nga madamo sang plano
ang syudad sa nasambit nga barangay sa handom nga mangin mas kumbyente ang pagpangabuhi sa mga pumuloy sa ulutayan kag agud mapabatyag sa mga ini nga bisan malayo sila sa syudad, ang gobyerno wala nagapabaya sa ila. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Leonard Mera, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamo salamat alagad Leonard Mira sa gidulong reporter sa aton nga pangalagad. Sa dugang nga balita, kapis gin sa ulog ang ikastantang anibersaryo bilang isa ka diocese. Para sa patagkaunan sa balita, yara sa line number 3 sa alagad Apple Queen Labrador. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Napunan sang pagpangamuyo kag pagpasalamat ang ikastenta ka tuig nga anibersaryo sang Capiz bilang isa ka diocese pinaagi sa ginsaulog nga Santos nga Misa kahapon nga adlaw, Hulyo 11. Ginpangunahan ni Monsignor Cyril Villarreal nga nagaserbi sa karon nga administrator sang Archdiocese sang Capiz ang nasambit nga kahiwatan bilang pagdumdum sa pagtukod sa Capiz bilang isa ka diocese pinaagi sa ginpapanaog nga sulat ni Santo Papa Pius XII. Sa iya humiliya ginpahayag ni Monsignor Villarreal nga hindi lamang basta numero ang stenta kundi makabig nga larawan sang pagtuytoy sang Dios sa lokal nga simbahan sa Capiz. Dugang pasini nga pamatuod lamang ini sang presensya, pagtatap, kag pagigugma sang Dios nga apisar sa mga pagtilaw nga ginapangatubang, padayon ini nga nagapangalagad bangod sa pagiya kag pagpabakod sang Ginoo sa iya nga simbahan. Panawagan lamang sang nasambit nga pari ang padayon nga pag-upod sang mga tumuloo sa misyon sang simbahan sa Capiz ilabi na sa pagpasanag, pagbendisyon, pagpaayo, pagbuhi kag paghilway sa kada isa ilabi na sa mga nadulaan sang paglaom. Sa matandaan, July 11, 1951, sa opisyal nga gintukod ang Capiz bilang isa ka diocese. Matapos sa ginseparar ini sa idalom sang pagdumala sang Archdiocese sang Haro, sa diin ginhimo naman ini nga Archdiocese sang January 17, 1976, kagkalakip sa mga suffragan dioceses ni ang Romblon kag Calibo. Kalakip naman sa gindumdum ang pagpaninguha sa mga anay obispo sini nga Sunday, Monsignor Manuel Yap, Monsignor Antonio Frondosa, Monsignor Onisimo Gordoncillo, kag ang bag-o lang nga nagpungko nga arsobispo sang Manila nga si Jose Cardinal Advincula. Sa karon ang lokal nga simbahan sa Capiz ang mayara na sang 37 ka mga parokya, 28 ka mission station, kag 2 ka quasi parish. Kaupod nyo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamo ging salamat alagad Apple Queen Labrador sa gidulong report diri sa aton nga palatuntunan. So congratulations man no sa Archdiocese of Capiz sa sining maragtason nga itabo matapos gani mga kalagad no nga nangin isa ka diocese ang Capiz no under ako pagkatapos man iya nga under ini siya anay sa pagdumala sang Archdiocese of Haro no. Thank you so much man sa tanan nga nagtinguha kag nagaupod sa aton no sa pangamuyo lamang nga mas mapabakod pagid ang lokal nga simbahan sang Archdiocese of Capiz. Kag nagapadayon kita no sa silingga ni Monsignor Jojo nagapadayon ini no nagapadayon ang atong simbahan sa pagpangalagad bangod man ina sa pag-upod sang tagsa kag isa sa misyon sang simbahan sa pagbulig no sa pag tatapman sa aton nga isig katawo sang kada isa sa aton nga sa diin no nang instrumento man ini kung paano nagbakod pagid ang aton nga simbahan apisar sa mga paghangkat man nga nagaagi kag padayon mga kalagad no padayon naton ini nga ginapakigbatuan bangod sa kusog na nga daan no nga nahimo naton halin pa sadtong nagligad nga mga tinuig no halin pa sang 1951. Sa paghatag o kon sa dugang nga balita, Western Visayas, kalimas sa madamo nga populasyon sa pungsod, mga pumuluyo gipahanumdum sa karon sa
sa National Population Commission angot sa family planning. Sa paghatag kaundan, sining balita yara sa line number 4 si Alaga John Ray de los Santos. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Ginainyo sa karon sa Commission on Population o PAPCOM sa Riyon sa East ang mga mag-asawa nga mag-ambit sang libre nga mga serbisyo tuoy sa family planning. Kasunod ini sa resulta sang Census of Population nga ginhiwat sang tuig 2020 kung sa diin ikalima sa pinakamadamo nga populasyon sang pungsod amo ang Western Visayas. Sandig sa datos nga napitsahan sang Mayo 1, 2020, ang Riyon mayara sa karon sang 7,954,723 ka numero sang populasyon kung sa diin mataas ini sang 5.55% o kung may kabubusan nga 7,536,383 nga nabalhag sang 2015 Census of Population. Ginpahayag ni Jonathan Duteles, Assistant Regional Director sa PAPCOM, nga sa tunga naman sang tuig 2015 kag 2020 ang average increase ang population sa tagsa ka tuig naglabot sang 83,668. Sa pinakaulihi nga census, nakabalhag ang Negros sang 2,633,172 kapopulasyon sa diin nagdugang diri ang 125,911. Iloilo nga may 2,051,899 nga may dugang nga 115,473. Capiz nga may 804,952 nga may dugang nga 43,558. Aklan nga may 615,475 nga may dugang nga 40,652. Samtang ang Antique nakabalag man sang 612,974 nga may dugang nga 30,952. Kag Gimaras nga may 187,842 kag may dugang naman nga 13,229. Apisar sa nasambit nga pagtaas, ginpahayag naman nga dugang ni Duteles nga ang Riyon sa East ang nagpanaog gamay sa may pinakamadamo nga populasyon. Gikan sa ikaapat nga pwesto sa tuig 2015, gintuad naman siyang opisyal nga pila sa mga rason kapag taas ang population o kung populasyon amo ang fertility level bangod sa kaimulon kag kukalangan sang ihibalo tuoy sa family planning. Bangod sini mas pagataga naman sa pagtamod ang ila opisina sa pagdulong sang serbisyo sa kabaranggayan, ilabi na sa pagganyak sa mga ginikanan nga maggamit sang modern nga family planning methods. Kaupon mo sa pag-aladid kag sa pagtuoy ni si Kalagad John Reyes de los Santos para sa 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Madamong salamat talaga John Ray de los Santos sa gidulong reporter sa aton nga pala tuntunan, no? Nagadamo ng populasyon alaga Jean. Sudo sa mga statisticians. Damo F, damo F. Anong dawan ko naman. Sa statisticians, no? Ang Region 4A, o ng Calabarzon, mga kalagad, ang may pinakamadamo, no? Nga populasyon sandig sa pinakuli nga datos sang PAPCOM. Sa diin, naglabot ini sa 16,195,042. Insundan ini sang National Capital Region nga may 13,484,462. Region 3 o ng Central Luzon nga may 12,422,172. Ang Region 7 kon Central Visayas ang nagasunod rin mga kalagad nga may 8,081,988. Sa karon ang pungsod Pilipinas sandig sa 2020 Census of Population naglabot na sa 109,035,343, no? So as of May 1, 2020 ini mga kalagad. Isuno sa nasabitan nga opisyal, no, sa balita kay na ni alagad John Ray, no? Gipahayag ni Sir Jonathan Duteles, ang Assistant Regional Director sang PAPCOM, nga ang ideal, no, nga bata sa pamilya, no, o kung ideal kuno sa isa ka parent tambalya ang ila bata duwa lang
Pero nakita sa data nga more than sa 2 ka bata hambal niyan, no? So thank you man sa aton nga mga kaalagad, no, nga nagtingwa nga at least makuha naton ang datos nga ini kay sa kung madumduman nato nagligad nga tuig no gipatigayon ng census of population kay subong ara na ang resulta, no, kag panumduma lang ini, no, sa aton nga mga kalagad man nga bulugan man naton, no, ang pagpaningwa sa nga gobyerno. Sa dugang balita, vaccine certificate sarang nga magamit sa international travel. Para sa pagkatikahunan sila balita, yara sa line number 5 si Alagad John Kenneth Fabrigar. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Mahimo na nga magamit sa pagbiyahe sa iban nga pungsod ang vaccine certificate nga gipagawas ang gobyerno sa Agosto para sa mga nakakompleto na sa bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Department of Information and Communications Technology o kundi ICT Undersecretary Manny Caintic nga ang mga vaccine certificates ay nagakasanto sa standards sang World Health Organization Digital Certificate, rason nga pagkakilalahon man ini sa iban nga pungsod. Sunod diri, ginahulat na lamang listahan nga igasumiter sa National Task Force on COVID-19 gikan sa mga tagsa ka lokal nga gobyerno sa pungsod sa diin nagapamatuod nga nahatagan na ang mga individual sang bakuna. Nagalaom naman ang nasambit ng opisyal nga sa masunod nga bulan, mahimo na nga ilunsar ang vaccine certificate agud sarang na ini nga magamit sa mga pumuluyo. Samtang, ngayon pa siguro naman sini nga hindi basta mapeke ang mga sertifikasyon nga igahatag sa gobyerno sa Pilipinas. Ngayon pa siguro pa siniduga nga madali ini ma-verify bangod igahatag mismo sang talatapan ang public key sa mga verifiers para sa verification system o kung ang mga ports of entry kag exit, subog man ang plano nga pagdihon sang application agud ang tawo mismo ang magpresentar sang kaugalingon nga QR code kag hindi na kinahanglan pa sang internet connection agud ma-verify ini. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamog nga salamat alagad John Kenneth Fabrigar sa gidulong report diri sa aton nga pagpangalagad. Sa dugang nga balita national, masobra 132,000 nga Sputnik V nag-abot na sa Pilipinas. Para sa pagkakaundan sa balita, yara sa line number 4 si Alagad Ryle Marvins Mayordomo. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Nagabot na sa Pilipinas ang dugang nga 132,200 ka Sputnik V doses nga ginbakal sang gobyerno matapos maatrasar ini bangod sa mga issue sa logistics kag ginpatigayon nga vaccine upgrade. Ang 82,200 doses sa bago-abot nga Sputnik V amo ang component 1 nga mahimo itugyan sa una sa 5 nga priority groups nga ginlakipan sa mga health workers, senior citizens, may mga comorbidity, essential workers kag mga pigado. Suno kay Vaccine SAR, Secretary Carlito Galvez Jr., kalakip sa mga kabato sa nasambit nga Russian COVID vaccine ang mga lugar sa Metro Manila, Calabar Zone, Central Luzon, Ilocos Region, Cagayan Valley, Visayas kag Mindanao. Samtang, yara sa 50,000 ka doses naman ang component 2 o kanikadua nga dose sa mga nakabaton sa una nga dose ang nagligad nga bulan. Una nga ginlauman ang delivery sa nasambit nga batch sa Pilipinas sa ikatlong nga semana sang Hunyo. Apang naatrasar ang pag-abot bangod suno sa National Task Force Against COVID-19, may ginpatigayon nga upgrade sa bakuna para mas mangin epektibo ini batok sa mga bag-o nga COVID variant. Nag-angkon naman sang logistical issue rason nga liwat nga naatrasar ang nakatalana kuntani nga delivery sa pungsod. Sang Sputnik V sang nagligad nga Miyerkules. Kaupod mo sa pagtukag pagserbisyo, ini si Ryle Marvins Mayordomo, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamong nga salamat alagad Ryle Marvins Mayordomo sa gidulong report diri sa aton nga pagpangalagad, no? Madunlan sila agad Ryle ba? Sa karon mga kalagad, no, mayara na sang 312,200 ka mga Sputnik V doses kinagabot sa Pilipinas gikan, no, sa kabugusan nga masobra sa 20.7 million ka COVID vaccine doses sa pungsod.
Samtang may dugang naman nga 37,800 doses ang Sputnik V Component 1 nga nag-abot sang nagligad nga Sabado sang gabi. Pathag ni Russian Ambassador to the Philippines Marat Pavlov, gamay pa lamang ang na-deliver nga Sputnik V sa Pilipinas bagot kinahanglan man nga magpabakuna kontra COVID-19 sa nasambitan nga pungsod. Masobra naman sa 16 milyon sa COVID-19 COVID vaccine doses ang gidalauman sang gobyerno nga magabot sa Pilipinas subong bulan sang Hulyo. Sa katapusan nga balita, Caritas Philippines nagpatigayon sang public address. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Game paunahan ni Caritas Philippines National Director Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo ang 2021 State of Caritas Philippines o ng paghibalo sang Social Action Arms sang CBCP sa mga naubra kag gintutukan sini nga programa sang nagligad nga tuig. Si Bishop Bagaforo ang liwat nga napilian sa bago lamang nagtapos nga 122nd Plenary Assembly sang grupo sa maobispo sang pungsod bilang chairman sang CBCP Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace nga nagaserbe bilang Social Action Arm sang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Kalakip sa mga ginpakigbahin sa obispo ang pila sa mga nagpanguna nga programa kag trabaho nga gintutukan sang Caritas Philippines sang nagligad nga tuig partikular na bilang sabat sa manapnagon nga krisis nga gindulot sang COVID-19 pandemic kag pila ka mga kalamidad nga nagpadalasa sa pungsod. Magluwas diri ginpakigbahin man ni Bishop Bagaforo ang 3 ka mabago nga programa nga gilunsad sang Caritas Philippines bilang kabahin sa pagsulong sang o pagsaulog sang ika-500 nga anibersaryo sang Kristyanismo sa Pilipinas nga nagatuyo nga padayon nga makabulig sa mga nagakinahanglan sa pungsod. Kalakip sa 3 ka legacy program nga ginpakigbahin sa obispo among scholarship program, family feeding program kag ang Caritas Development Academy nga nagatuyo nga mas labi pa nga pasangkad kag mahasa ang kinaadman. Subong man kandaan sa mga representante sang Social Action Ministry sang tagsa ka diocese batok sa anuman nga kalamidad o kon emerhensya. Patagdugang ni Bishop Bagaforo, dako kag importanteng papel nga ginapatuman sa mga Social Action Director kag iban pa nga katapos ang Social Action Ministry sang tagsa ka diocese agud nga makahatag sang mga impormasyon nga kinahanglan sang Caritas Philippines para sa nagakaigo nga pagsabat sa mandato sini agud mapaabot sa mga nagakinahanglan ang kaluoy kag grasya sang Dios bilang makamot sang simbahan. Nagapilar naman sang padayon nga suporta ang obispo sa mga programa sang simbahan, partikular na sang Social Action Ministry sa nakatuway nga diocese nga nagalaom nga makabulig sa mas labi pa nga nagakinahanglan sa komunidad. Ginganyat man ni Bishop Bagaforo ang tagsa-tagsa nga makigbahin ka mangin mabinantayon sa mga isyu sa pungsod, partikular na sa preparasyon sa nagailapit nga piniliay sa pungsod sa masunod nga tuig. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kagamayad to panuang kaundan sa ngaton nga pagbalita subong adlaw sang Lunes, July 12, 2021 diri sa aton nga programa Kasag Special Coverage. Mayong hapon sa kay Indo Lolo, no? Kay Sir Lolo Indo siguro, no? Baliktad lang. Salamat gid sa pagtutok diri sa aton nga pagpangalagad. Kay Noy Japong, no? Mayong hapon man nga pamati diri sa aton palatuntunan. Ay sa tanan-tanan niyo po diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasag Special Coverage, madamo gid nga salamat. Sa pangalanan ng Saturn Station Broadcast Team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton Station Manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga Technical Director Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja. Partner Technical Alagad Maria Jean Lorraine Balgos, kaupod sa Alagad Ian Dapulasa.
Anyway, ginatamyaw ta lang anay no sang super belated. Happy birthday no sa amon nga piloto diri sa Social Action Center kay Tatay Eliseo Billones no. Tay, kung wala pa nagtawag. Yung mga upod sa salakyan mo lagi kadumduman. Muna ganyan ang salinganon tayo. Nauna pa kami tigulang sa imo. Kaya hindi na kami katanda ganyan, no? Bisan na kaysa amon nga birthday, hindi na kami katanda tayo. Pero salamat gid no sa liwat kay Tatay Eliseo Billones, no? Salamat gid sa padayon nga pag dulong, no? Sugat dulong sa amon. Gamit ang eroplano sang kasak. Ang sa tanan-tanan mang resolog sila nga kadlawan, happy birthday kina. Nanging kaupon nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo, ini naman sa lagad Real de la Rosa nga nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kung dako, basta sa masakit ikaw lamang mapailayo, kag basta yung pagtuo, hantop kids sa makaako. Mayong hapon, kag God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.